Samtang mga puso, executive clemency ni PBBM kay Anay Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog, ginkwestiyon sa Anay City Councilor sa Korte Suprema. Mabilog nagapati nga nag-agi sa legal nga proseso ang desisyon sa presidente. Si Kim Salinas, nakatutok. Formal nga nag-file kahapon si Anay Iloilo City Councilor Plaridel Nava sang petisyon for certiorari sa Korte Suprema tuhoy sa executive clemency nga gingrant ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay Anay Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog sang Enero 27. Ang executive clemency ang nagapabalik sang kinamatarong ni Mabilog nga makamoto kag makapadalagan sa politika. Sa petisyon ni Nava, ginpahayag sini nga unconstitutional ang paghatag sang executive clemency kay Mabilog bangod hindi makapasilabot ang Office of the President sa desisyon sang Ombudsman. Ginpahayag man sini nga wala sang procedural due process ang natabo bangod wala nahatagan sang tsansa ang publiko nga magsumiter sang oposisyon sang nag-apply ang Anay Alcalde para sa clemency. Ulihi nga argumento sini nga mag-grant lang ang clemency sa mga kaso kriminal kag hindi sa kaso administratibo. Kumpiyansa sinama nga pamatian sang Korte Suprema ang iya petisyon. Nagapati kami nga ang pag-atag sang clemency is just a political accommodation. It is not within the bounds of the law. Ginklaro man ni Nava nga ang tikang sini ang hindi pamulitika. It is not political. Hindi man ako kandidato. Si Mabilog hindi man kandidato. So ano dira ang politika? Mabilog has to suffer the consequences ng iyang pag-abuso sa pwesto. Ang paghatag clemency sa iya is baseless. Ginpakigangutan sang news team ang representante ni Mabilog agud makuhaan sang pahayag apang dito kuno sa Manila ang Anay Alcalde. Apang sa ginpagawa sini nga statement, ginaabi-abi sini ang petisyon ni Nava bangod nagapati ini sa rule of law kag due process. Suno kay Mabilog, nag-agi sa legal nga proseso ang pag-grant sang clemency kag hindi subject sa personal biases o kon political agenda. Dugang ni Mabilog, nagasalig ini sa kinaalam sa mga opisyal nga nag-review sang iya kaso. Upod kay Hans Desierto, Kim Salinas, 1 Western Visayas.